Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pizza 31 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Katapusan nga adlaw sa bulan sa Disyembre. Oy, buwas nga adlaw, abi-abihon ta na welcome 2021. Ano ay hanang aton mangin kapalaran, kabay pa mag-uswag ang inyo pangabuhi sa masunod nga tuig. Pilang tulog na lang, isang tulog na lang, buwas pizza 1 na bulan sang Enero tuig 2021. Masaylo na kita sa masunod nga tuig, pero may isa ka isyo nga tubtom niyan gakabit-kabit. Wala sang makasugid. Si Presidente Rodrigo Duterte lang nagsiling na pabakunahan na ang pila ka mga katapos ang PSG, pila ka unit sa militar, kag pila ka mga cabinet member. Kaday sin-o ini. Si Defense Secretary Delpen Lorenzana nga amo ang chairman sa National Task Force Against COVID-19 nagsiling wala gid siya ginpahibalo kung sino nga miyembro sang Presidential Security Group ang ginbakunahan sining Chinese-made vaccine nga ni. Ay, paano? Kung wala sang nakahibalo, kung paano ining vaccine na kasulod sa pungsod sa Pilipinas, bisan ang Bureau of Customs, wala hinalungong. Siling sang Bureau of Customs o si Saon ko ini, ay kalain. Pati Bureau of Customs, wala kabalo. Di nag-agi ining vaccine nga ni. Ano naglupad? Di inging karga. Kung sa aeroplano, posibilidad ma-intercept ini. Siling man sa iban nga malisyoso, basi sa submarino. Ang Pilipinas may submarino, kalain.
perti ini nga isyo subong nga gintago ini kag nga agin sulo sekreto ini kun ang baksin nga ni ining bakuna nga ni gintoslok na sa pila ka miyembro sang PSG kag pila ka mga militar kag cabinet member nga wala ginpaybalong pumuluyo nga pwede malanggali kay siling sa Malacañang, siling sa spokesman, wala man siyang ginbayular. Tiambot silingon galiti. Pwede malangi. Kung may kwarta ka, milyonaryo ka, gusto kaya magbakal sang baksin, pabakuna ka, pasudlo mo din sa Pilipinas, sino masaway? Wala gani ginsaway kayo, nagsululod na, pinanuslok lang, wala gani kabalo, rekta lang, wala gani nagagis proseso, wala kabalo ang Bureau of Customs, wala kabalo ang departamento sang ikaayong lawas. Wala gin pahiblaw gani, bisan pa ang chairman sa National Task Force against COVID-19. So, abot silingon, pwede sir, pwede tanan kabakal. Kaya ginunahan mo siyang gobyerno. Wala rin nagpahibalo, gulpila, nagpahibalo, may natuslo ka na. Nga ang agad nila sikrito ni nga ginpasulod. Pagkatapos niya, wala mang gasto ang gobyerno. Di sino nagasto sini? Sino nagbakal sini? Hindi ka mo magsiling, ginhatag libre ini sa pusod China. Ay, oo. Daw hindi maintindihan. Manog takop ng tuig, ngitago-tago nyo pa, na iskandalo pa. Pinanuslukan ng iban, wala magagis sa nga proseso, ti okay lang. Ti okay lang guro kay presidente nagsiling mo, nga nakapatuslok ng iban, wala gani sa nagrespeto sa pila kahinsya sa gobyerno, ti okay lang ne? O paira, bakal kamo tanan, kung sino may kwarta, patuslok kamo da, pabakuna kamo da, total inunahan man ini sang Malacañang. Aksyon Radio Philippine Standard Time +6 40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46, DTX 500. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na, puwerte, arangkada. Siling sang Bureau of Customs, kag Food and Drug Administration, nagmando na sila sang investigasyon kung paano ining China-made nga COVID-19 vaccine na toslok na sa pila ka Presidential Security Group kag nakasulod sa Pilipinas, samtang nga wala approval sang Food and Drug Administration. Nakalusot ini siya kung si Bureau of Customs spokesman pa, Philip Vincent Marunilla, siling niya ang buro na wala sa nabaton nga impormasyon halin sa FDA kag Department of Health as par nga ang distribution sang Sinopharm ni ang paghahambalan niya daw kabudlay, no? Ti ano na lang ini? Yin pamangkot siya, ti ano ni vaccines, magol ni? Niya ti wala ko kabalo. Hindi pa kasampot niya. Hindi ko kaintindi niya. Kundi nagaling. Ay kabudlay sining aton nga pangabuhi subong. Ti kung pamatian mo niya, legal. Kung Malacanang pa. Ti illegal imo na nga
wala mag-agi sa husto nga mga alagyan kag proseso. Ti kabudlay ang mga bilog nga mga mamalida subong nga iba nagipos lang kalyansa sa Malacañang medyo nakipot babaan na dawla kabre dawla karangkada kay manti kaalyado sa Malacañang ang ato malangya kon husto malang kag kon para sa kayuhan ti wala gyud problema ang kwestiyon natin para sa kayuhan gitago-tago nyo gin sekreto nyo ga proseso pala nga magbakal nakasulod na ya. Wala kabalo kung di nag-agi, may pakpak submarino kung diin. Ang aton malang ya punto amo ni. Kung makabulig, ti wala ya problema. Galing sa gobyerno ya, may husto ina nga proseso. Tiyamak mo na nga nagwa ya daw. Kung ang syabo madetect nyo, anay sumulod ang baksin ng Bureau of Customs, wala inalungong, ay ano man. Porte, no? Abilidad. Ti daw, kung mag-amo malang ning ha, kamo malang gapalusot, illegal nga pwede malang gali, ti paano kamo respetuhon ini, sang pumuluyo, nga klase gobyerno. Tanang klaro bala, kwintas klaras kita. Ti ano gin magsiling, ari sulod na siya wa. Sumulod ang bakuna, pabakunahan taon na dia. Ang mga PSG kay para proteksyonan na presidente bisan pa nga kalimtan ta natong ginpromisa nga dapat una pabakunahan ang mga frontliner naton ang nurses ang doktor kag iban pa di kundi okay pero di tago-tago lang gulpi lang humambal ang presidente niya nabakunahan na ng mga PSG kag iban na nga mga militar di kundi daw hindi amo nga ang pumuluyong Pinoy ga tirik-tirik ang mata niya, din umagi. Pati ang Bureau of Customs kang iban pa, wala kabalo ko din nag-agi. Ano? May sekreto nga alagyan? May pila ka mga kasugtanan ang China kag si Presidente Rodrigo Duterte. Nagdaw-anay lang sila? Ti amo ng problema, subong gabamangkot sila. Grabe nga paglusot, no? Pati ang tanan nga nagabantay sa gobyerno nga kuno istrikto, wala ya kabalo. Nakabalo na sila sa magambalang presidente nga minatuslukan na akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55. Antes ako magbulag sa akong programa kay karon sa gabi pag alas 12:01 pizza 1 na sa bulan sa Enero 2021. I-share ko lang sa inyo ang mga eksperyensya naton, ang panugyan sa aton katigulangan sa una. Nga tubtob niyan ginagamit naton ini. Ano ang akon panugyan sa inyo, nakuha tayo sa aton ginikanan sa una. Nga kinanglan sa pagbulag sa tuig, number 1, pamati ka mo ha, tinluan ang bilog nga puluyan. Ikaduha, kompletohon ang kinahanglanon sa kusina. Amo ni sunang mga katigulangan tamo. Importante, asin, may kalamay, may bugas, may tubig. Sa una, tadyaw pa mo. Kinanglan niya, nga pag pizza 1, ang tadyaw gawas sa tubig. Kay hamungaya kuno na ang pagpangabuhi. Ano pagid? Ang panugyan ko dapat sundon nga wala matama pierdihon. Ang tanan nga panakot kuno, siling ni lolo ko, kumplito. Pagbukas sang pizza 1, kumplito may mantika ka. May ara ka langgaw, may patis ka. Ang panakot, nabutang na naplastar na, may sibuyas bombay ka, may kamatis ka, may ahos ka, may sibuyas dahon ka, may luya ka. Amo nang siling nilulo sa una. Pero wala ka mapirdiyon, tuod mo. Nga pagbulag sa tuig, naplastar na sila tanan. Nga kumplito ka na. Kaya kung kumplito ka kuno, bilog na tuig kuno, hindi ka pagkulangon. Wala man ta pirdihon, kung sundo na ito nini. Ina-share ko lang sa inyo ang pila ka mga gin-share man sang akon sa una mga lolo at lula nga amo iningimuon mo pagbulag sang tuig. Okay? Kumplito na kamuda? Kumplituhan nyo na. Dali na lang. Pila ka oras na. Sailo na kita sa tuig 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalanan. Malasing Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,